Karon nga adlaw Sabado pitsa 23 na bulan sang Abril tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Hindi mayong balita para sa mga driver kag operator. Ikasa naman another round sang big time nga saka sa presyo sang gatong. Maayong balita. Ina kon magdaog ang isa ka senador nagpasalig nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway idoso kon makapungko sa Senado si Sekretaryo Mark Villar. Perting pasalig basi pala magtupa. Local government unit may ara na lang tubtob Abril 26. Oy, masunod nga simana na ang pagpasubmit sa listahan sa mga tricycle driver nga makabaton fuel subsidy. Ay, hasta subong tanga gyapon kay wala pagali makumplito ang mga ngalan. Ay, ano ini ang nagakatabo gapanghakroy na ang aton mga driver. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang Klinika di Alternatibo. Kaginadulong sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 negatinlo sa aton dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa aton atay, nagabulig panubo sa aton blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes dire, kinanglano naton ang DTX 500. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:34. Kuriit naman. Liwat naman mag-aarangkada ang saka sang presyo sang gatong. Ang report ang diesel, ining diesel gani, sang una mo na siya pinakabarato, kadumdum ka mo nga diesel lang kita, kay barato ang presyo sang gatong, karon yan nagbaliskad. Ang gasolina, nag-us-us gawa, umibwal kag tumimbuok ang presyo sang diesel. Ara naman, sa masunod nga Martes, ang paborito nga adlaw, pasakaay gatong. Sus, sobra 4 pesos naman, malapit 5 ka pesos ang saka sa diesel. Hala, ang gasolina malapit-lapit man 4 ka pesos, sobra-sobra 3 pesos, sila sang kerosene. Hala, sige na, ang ibolanay dalagko kung mag-usos sa gamay. Di subong, wadyog-wadyog na ang paminsaron sa aton mga driver kag operator. Igo ang driver, igo man ang operator. Kung ulaing ka mang driver, ula remittance man sa operator, pirmi lang, dihado kompromiso. So, kung another ibual naman, ambot kon anong matabo sini sa aton sini, mga driver kag mga operator. Wala na untat, ang sakaay kadalag ko pa. Di kung ikaw may salakyan, ipahigad-higad tanay, siling sang migo ko niya, ginabilin ko sa lakyan ko sa balay, round trip lang anay ko. Pliti-pliti lang anay ko, kay hindi gid maagwanta ang presyo sang gatong. Amo na, kay wala na kita oil stabilization fund. Sa una may ari pa ni, ang gobyerno may pondo ni siya, nga pananglitan iarangka sang mga oil company ang pag-ibol sang gatong sanggon dayon nina sang oil stabilization fund para hagan-hagan ang igo sa mga driver kag operator. Karon ya nada. Inislan sang oil deregulation law, tapos gid ang lahi nga nagpulpog martilyo sa aton ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpilis ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable nga proyekto kung magpungko siya kung magdaog pananglitan iduso niya ini nga madayon gid para sa akon maayo ini nga proyekto kung madayon ini kampyon ini nga proyekto
makabinipisyo sini Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Pero ginaklaro ko lang ito kampanya, gintandog ko lang ini, kay kanami mong sang proyekto, makabinipisyo of course, Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Diin kaya kita man, nga may ara kita 49.82 kilometro nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway. So, ang ginadamgo naton, base palang madayon. Amo ining gintulutan dugo gini kay base balakon matuod kag dibinason kabag daog siya, base malimta niya, ti kundi medyo may pulupit kon kita kag bulubasulon, siling mo, iduso mo, padasigon mo, pagkatapos nagdaog ka, nalipatan mo, hindi man guro. Ti daw kanami sini nga proyekto, binipisyo gid Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ining Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon. Local government Masarangan ang mga appliance. kaan tubtob Abril 26 kinahanglan mag-submit kamo sang listahan sa mga driver sa tricycle nga eligible ya para sa fuel subsidies. Ibuligan bla sa ila sini nga pagabuhi pagi sa fuel subsidy. Siling sang Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kaapon, siling niya listahan, balokan niya basihan ini sang Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa paghatag bulig. Siling sang aton sini Department of Interior and Local Government niya, dali-dalian nyo. Waswasin nyo ang pag-asikaso sang listahan para ang problema sang aton mga driver maka magbulumagan man. Ti ano ini nga pagbulumagan sini kay subong gagunto na, ginaproseso pa lang, ang listahan wala pa ma-submit is ano ini, basi next year pa ini ma-submit ang listahan, ti kundi purdoy ang aton mga driver. Nagligad nga bulan, ang LTFRB ko no nagsugod na sa pagpanagtag sang 6,500 nga fuel subsidy sa public utility vehicle, mga driver kag operator nga apektado sang serye sa sinakaay sang gatong. Mangkot kita sa mga operator kag driver is Bacolod, nakabaton na kamo. Ang mga tricycle driver kabaton na kamo. TPO wala pa kay wala pa masubmit ang listahan sang mga local government unit. So kon hindi pa masubmit ang inyong mga ngalan, antos lang kamuanay, bakal lang kamuanay, gasulubra nga presyo sang gatong, kay wala pa mag-abot ang subsidy naging pangako sa gobyerno. Damo niya proseso mo. Amo na siling sang DILG, paspasin nyo, waswasin nyo ang pagpanglista para magtupa ag bulig. Tikon ang balbal kagwaswa sa pagpanglista, matapos mga tungas tuig, disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Ning edisyon upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon